Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region, ang amon idulong sa inyo. Kagaling atong top story subong nga adlaw, May 12, 2026. Mga 20 ka mga balay na sunog sa Barangay 7 sa Bacolod City. May nagtuhaw na naman liwat nga banaag sa kanlaon sa kagabi suno sa Fivox. Pulis patay matapos mabuno sa bypass operation. Duha paging ka mga pulis na bunan sang Pinoy sang subject. Duha ka mga persona patay samtang nagakutkot sang bubon. Kag sa good vibes, banyo nga ang dingding himo sa mga plastic bottles ginanigurahan sa Kamsu. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, tag-iya sang truck nga illegal nga nagpilak sang basura sa reclamation area, ginmultahan. 3,000 pesos ang ginmulta sa City Legal Office kag Bacolod Environment and Natural Resource Office sa tag-iya sa salakyan nga nakuhaan sang video nga naghaboy sang basura sa reclamation area. Ini matapos nga natukiban sang Land Transportation Office nga taga Barangay Bata ang tag-iya sang amo nga truck. Nagpasiguro man ang LTO nga magahatag man sila sang show cause order sa tag-iya. Sa pihag nga bahin, nakilalaan man ang isa ka persona nga nag-ula sang iya basura sa Suluma Creek sa Barangay Mandalagan. Sandig sa investigasyon, staff ini sa isa ka eskwelahan nga malapit sa creek. Ginsiling ni Mayor Greg Sataya nga ginpasiguro man sang among eskwelahan nga hindi na matabo liwat ang amo nga insidente. Personal man nga nagpangayo sang pasaylo ang ilang nga staff sa talatapan sang syudad. Na ang syudad sa dako nga signage sa Mua Creek, agud malikawan ang parehas sini nga insidente. Base sa City Ordinance number 596 kag Republic Act number 9003 o kunang Ecological Solid Waste Management Act, sara nga mamultahan ng isa ka individual nga madakpan nga nagahaboy sang basura sa mga hindi designated areas. Ginatingwaan gid sang syudad nga mabantayan. That's why nga nagpatigayon sa meeting sa nabigad nga semana ang Benro with all the barangays. Okay? Kung naliwat-liwat na mo na ginambal, hindi niya masarangan sa syudad nga pati na kami pang mabantay. When in fact, ang barangays natin has their own garbage share which they can utilize for their solid waste management program. Sa number 9, halos 15 million pesos nga balor sa mga backpack sprayer, lakip na protective equipment ang ginpanagtag sa mga agrarian reform beneficiaries sa mga block farms. Suno kay Dave Sanson, ang board member sang Sugar Regulatory Administration, may kaugalingon ini nga machine nga gasoline-powered ang libre nga beneficial microorganism nga the foliar fertilizer gikan sa SRA nga makabulig sa mga manguma labi na sa tunga sang kamahal sang abono karon ang pwede nga magamit diri. Dugang pa niya, pwede man magamit ang sprayer sa RSSI infestation. Labi na nga mas dako ang pressure sang among nga sprayer. 229 ka sprayer ang ginpanagtag sa 193 ka mga block farms sa Visayas. Tig 64,000 pesos ang bili sang kada sprayer. Sunod kay Sanson, may reported sa gihapon nga pagpanghalit sang RSSI sa mga 1,080 ka hektarya diri sa probinsya sa Capiz, Iloilo, kag Bai City. Para kay Sanson, makaalarma ini labi na nga may El Nino pa. Pero ang epekto sini sa tubo karon hindi nakasubong pa sang nagliligan. Sunod kay Administrator Pablo Luis Azcona, luyag nila nga mabuligan ang mga manguma kontra sa RSSI na nagpanubo sa production sa 40 to 50%. Ang yield manubo man. This can be used to control RSSI, and on the other hand, for those affected by the floods, they can also use this for BMO application, foliar application, no, to further improve their production. So we're distributing about close to 15 million worth
of backpack sprayers to ARB beneficiaries, land reform beneficiaries, and our black farms. RSI pa ka? Yes, sa gamat-amat because gainit naman subong. Gabalik. Gabalik na siya. Ito Gamat-amat ang sa extent sa gabalik. subong, according to our people, it's not that grabe compared to last year. Subong daw medyo mild na kunong igo. So, amo na, it was earlier, the better na ma-treat na siya para hindi na siya Sa number 8 Senior Citizen Center sa likod sang BCGC magabukas sini nga bulan. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Lasataya nga halos na humana ang Senior Citizen Center sa syudad kag ginapaabot nga magabukas ini sa katapusan sang Mayo. Ang pagtukod sang ini nga center ang pinakaunang nga executive order nga ginmando ni Lasataya sa nagpungko na siya bilang alkalde sa syudad. Nahamtang ang ininga center sa annex building sa Bacolod City Government Center. Sunod sa alkalde, nagpaging-angot ng syudad sa mga posible nga providers sa libre nga check-up kag tulong sa mga pasilidad nga sarang makabulig sa mga senior citizens. Diri man ibutang ang bagong opisina sang Office of Senior Citizens Association kag butangan man ini sang personnel gikan sa City Health Office DSSD kag City Cooperative and Livelihood Development Office agud magtatap sa mga kinahanglanon sang mga may edad. Ini siya ginimo sa syudad para man ipakita sa aton nga mga seniors nga ang aton nga pag-assist kag pag-honor sa ila pinaagi sa mga serbisyo nga matagid naton sila directly. Sa number 7, mag-abyan na kuhaan sang liquid marijuana. Gindakop sa katapos ang Police Station 7 ang mag-abyan matapos makuhaan sang liquid marijuana kag kush, isa ka high-grade marijuana sa ginpatigay nga bayba sa Purok Busay, Barangay Vista Alegre sa Bacolod City, Lunes sang gabi. Ginsiling ni Captain J.R. Reyes ang hepe sang Station 7, ang ila subject amo si alias Toto, isa ka assistant cook sa restaurant. Nakuha kay alias Toto ang 5 ka pakete sang kush, high-grade marijuana nga nagabalor sang 32,500 pesos. Ang abyan ni Toto nga si Gio ang nakuhaan naman sang 2 ml nga liquid marijuana nga nakabutang sa canister nga posible ginagamit sa vape. Ginabulubanta 10,000 pesos ang balor sa liquid marijuana na nakumpiskar kay Gio. Nagang kasana ang duha sa motor sang sila ang nagpadulong sa madulong nga bahin sa Purok Busay kundiin natabo ang transaksyon. Sa number 6, duha ka persona patay samtang nagakutkot sang deep well. Patayng duha ka mga persona samtang nagakutkot sang deep well sa Barangay Simborio sa Banwasang Pamplona, Negros Oriental, Lunes sang hapon. Nagwa sa investigasyon nga nagakutkot ang duha ka mga biktima para sa installation sa water pump sa nanaog ang isa sa ila sa buho nga may kadalumon nga 31 katapak. Natalupangdan si isa ka trabahador nga wala na nagasabat ang iya upod, gani na naog man siya sa kinututan, agud magbulig man kuntani. Apang pati siya ang wala na makagwa. Posible sunod sa otoridad nga na-suffocate o kuwala budlayan sa paginhawa ang duha sa idalom sa ila ginakutkot nga buho. Sa number 5, pulis patay sa bypass matapos mabuno sang subject sang operation. Duha pagid ka pulis na bunan sang iloy sang subject. Nabunan sa makapila ka beses kag napatay si Police Master Sergeant Davy Karampatana, isa ka intelligence operative matapos nga nagbato ang subject sa ginpatigayon nga bypass sa sitio Talaptap, Barangay Talaptap,
sa Banwas ng La Castellana, Lunes ng gabi. Ang iluis ng suspect ang nagkuha man sa patalom kag nagbulig buno sa mga pulis, rason nga napilasan ang Deputy Chief sa La Castellana PNP nga si Captain Jose Michael Muñez kag si Corporal Gerson Buache. Ang Police Regional Office Negros Island Region, subong nga Martes, Mayo 12, ang naghatag sang medalya ng sugatang magiting kay Muñez kag Buache. Ang subject na ginkilala kay alias Edward, 41 anyos, ang natuhan sa pulis kag karon confined sa La Castellana Rural Health Unit. Detained naman sa La Castellana PNP ang inuwi ni Edward nga si Delia, 68 anyos. Na-recover sa buy bust ang suspected shabu nga nagabalor 47,600 pesos, drugs paraphernalia, kag ang mga kutsilyo nga ginagamit sang mag-iloy sa pagbuno sa mga operatiba. Ginsiling ni Police Major Romulo Hepilango, ang hepes ng La Castellana PNP, kaso nga murder kag pagsupak sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang ipasaka bato kay Edward. Sabtang kaso nga frustrated murder ang pag-aatubangon ni Delia. Suno kay Hepilango, si Edward ang ginatudlo suspect sa pila ka mga kaso nga robbery, gun for hire activities, kag nagasupply sang droga sa 4th kag 5th District. Ikaduha na ini nga beses nga may napatay nga pulis sa buy-bust operation sa Negros sini nga tuig. Sa number 4, 70% na nga nahuman ng 69 kV Bacolod Bata Line sa Negros Power kung sa diin sarang magkabenepisyo diri ang masobra sa 78,000 ka mga konsumidor. Pero antes ini matapos nag-aabiso ng kumpanya nga may mga patigayunon nga power interruption. May report si Richard Caballero. Bangod sa nagapadayon nga rehabilitation program sang Negros Power Electric Corporation sa 69 kV Bacolod Bata Transmission Line, ginapaabot ang sunod-sunod nga power interruption sa bulan sang Mayo. Tubtob ikaduha nga semana sang Hunyo sa Bacolod City. Kabahin diri ang isa kadako nga power interruption sa Mayo 24. Kung sa diin, 3 ka substation ang temporaryo nga madulaan sang kuryente. Masobra sa 78,000 ka mga konsumidor ang maapektuhan sa Alihis, Gonzaga kag reclamation substations. Apang bangod sa switching ay patuman sang NAPSI, masobra sa 30,000 ka konsumidor ang maka-eksperyensya lamang sa 2 ka oras nga interruption. Samtang may mga areas naman nga sakop sang among mga substations ang maka-eksperyensya sang 12 ka oras nga power interruption humalin alas 6 sang aga tubtob alas 6 sang hapon. We would like to emphasize and inform the public already that by May 24, we will be conducting an interruption from 6 a.m. to 6 p.m. affecting substations natin, Alihis, Gonzaga, and reclamation will be interrupted at 6 a.m. affecting 78,000 customers. No? By 7 a.m., magkakaroon tayo ng switching, makakapag-re-energize tayo ng 30,000 customers out of the 78,000 customers, leaving 48,000 customers na may interrupt for the whole 12 hours. No? Sa karon, yara na sa 70% ang completion sang 69 kV Bacolod Bata Transmission Line. Kag natala na ini nga matapos sa Hunyo 14. 175 MVA ang kapasidad sa Bacolod Bata nga linya sa karon. Apang kumahuman na ang rehabilitation, sarang na ini makapudus sang 220 MVA. Sa diriman iangot sang NAPSI ang ipatukod nga capital substation sa sininga tuig kag ang Mega World substation nga ginapaabot matapos sa first quarter sang 2027. Kung tigayon na nga mahuman ang ini nga proyekto, ginasiguro sang NAPSI nga mapahagan-hagan na ang scheduled power interruptions. And patience ng ating mga customers to please bear with us dito sa trabaho na to because pag natapos talaga natin to and we will finish this in June 2026, then we will be ready to connect yung ating capital substation,
and then megawatt substation by early next year. Therefore, come the summer month of next year of 2027, we are very confident that we will have enough capacity to serve our customers dito sa Bacolod area and adjoining cities. No? Masobra sa 600 million pesos ang pundo nga gingastos ang NAPSI sa ini nga proyekto. Ang pagsaka sa bili naman sang kuryente ang nagadepende sa gihapon kung aprubahan sang Energy Regulatory Commission. The regulator, upon approval, will determine kung ano yung fair return para kay Negros Power as well as the fair tariffs for the consumers. Why did I say fair tariffs? Kasi what will happen is that the investment, yung kaninang dinidiscuss natin na 600 million, will actually come from Negros Power. Yung 600 million na yun will not be shouldered by the customers at an instant. Kasi ang gagawin ni regulator doon, they will compute appropriate return for my investment. Yun yung ilalagay niya sa aking rates. Ginapaabot nga magdangat sa 1.5 billion pesos ang investment sang NAPSI sa ila nagkalain-lain nga proyekto sa sininga tuig. Richard Caballero para sa Digicast Negros. Sa number 3, sugar production sa masunod nga crop year ang ginalantaw nga maganubo. Pagmahal sang inputs, gina-eksperyensya nga dry spell ang pila sa ginatudlok rason. Ginsiling ni Administrator Pablo Luis Escona sang SRA, ginatinguhaan sang tanan sa pagpanguna sa Department of Agriculture nga mabuligan ang mga mangunguma karon bangod sa problema sang pagtaas ug pagmahal sang inputs. Pathag ni Escona nga ang pondo nga gitalana sang mangunguma subong sa iya nga uma ang hindi na makaigo. Ang abono ehemplo sunod sa iya, ang presyo ang nagdoble na. Tugaman sang pagtimbok sang presyo sang langis. Umalin sa dalago tubtob sa maggamay nga farmer, nagakinot sa maggasto sa iya nga irigasyon. Imbes na magpatubig para mag-ayo ang pagtubo sang tubo, nagapatubig subong para makasurvive na lamang ang tanong. Hindi pa mapatod kung ano gid kadako ang mangin epekto sini suno kay Ascona. Dugang pa niya, antes sini nga mga hitabo, apektado naman gid nga daan ang patanong. Gani kung nabuhinan sang 40% ang input, wala nagakasayuran nga maganubo ang production sa 40% man. Sara nga mas manubo pagid. Nadesisyonan na sa SRA Board nga ang mga quote non-essential items sa budget ang iga-convert sa dugang nga farm input assistance. Subong nga crop year ang kalamidad kag ang pag-igo sang RSSI ang mga pagpanghangkat ng ginatubang sang mga mangunguma. We actually hope we could maintain whatever production that we will get now, no, because this year we had a calamity and we had a hard hit of RSSI. We hope we don't get that next year. But based on what the farmers are saying, they are cutting down on input, so it might not be as might equal this year's production. It might be lower if this continues. We're hoping. We've seen low pressure areas. We've seen certain storms coming in. We hope we get rain. Then it will help us a lot. So as of now, we're trying our best to spend every penny of our budget to provide the farmer with assistance, no, to basic farm inputs to help him survive. Sa number 2, banaag ang liwat nga nakitaan sang kagabi Mayo 11 sa baba sang bulkan kanlaon. Sunod kay Marie Andeline Quincha, resident volcanologist, ang ini nga litrato ang kuha sa gilang nga observer sa Canlaon City mga 10:54 p.m. Kada na monitoring sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology sa crater glow o kung banaag sang bulkan Canlaon. Damlag pa ginsiling ni Maria Antonia Bornas, ang Chief sang Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division sang PHIVOLT, kaya iga-monitor nila ang masunod ng mga gabi
Kay kung mag-intensify ang crater glow, mahimo nga magapasaka sila sa alert level sang bulkan kanlaon. Ang crater glow kung banaag sa kaso sang bulkan mayon ang precursor sa magmatic activities sini. Nagakasayuran nga nagapalapit na ang magma sa babaw kung summit sa bulkan. Ginatawag ini nga crater glow o kung banaag kung makita sang ordinaryo nga mga mata. Ang mga superheated volcanic gas plumes ang madugay na nga ginainit sa bulkan kanlaon pero ini ang kitaon lamang sa high resolution infrared camera. Visible man siya, ma'am, as per report natin nga observer sa kanilang city. Usually, ma'am, syempre makita natin ang ang atmosphere na naga-siya kung gabi kay madulong ang iya nga palibot. So, pwede nga nag-release siya gapon sang superheated bloom pero amo man na siya gapon ang aton na makita sa kumbaga hindi natin siya makita as reddish color kay masanag ang aton nga kantong aga. Ang crater glow actually isa ka precursory na activity sa magmatic eruption sa mayon volcano. So posible nga diri man sa kanlaon ini matabo. Kag sa number 1, masobra 20 ka mga pamalay ang nasunog sa Barangay 7 sa Bacolod City kainas ang aga. May duha ka mga gin-report nga nag-angkon sa mga paso sa lawas samtang nagagwa sa ilang nga lugar. May report si Romeo Subago. Gikan sa Capitol Shopping Center sa Bacolod City, makita na ang nagapuog nga itom nga aso halin sa site sang sunog sa Purok Magnolia sa Barangay 7 sa Bacolod City mga pasado alas 11 kainas ang aga. Nagaidas ang mga truck sa bumbero nga nagabinuligay palong sang kalayo. Ang sentro sa sunog, yara sa tunga-tunga sang sini nga mga pamalay. Siyempre pagkataas kayo, harap ito simbol kayo doon ako doon sa nag. Dako, 50% dako. Ang alagyan pasulod, ang para lang sa tao. Gani mansig-mansig taklas sa mga atop ang mga bumbero para mapalong lang ang kalayo. Nagatagi ti ang init, kag babasko ang dapyas ang hangin. Kag naga-inikit-ikit ang mga balay gani madasig nga naglapta ang kalayo. Si Grace Sol Graho nangin emosyonal sa makitaan ng iabyan kag pamilya. Halin pa siya sa trabaho sa Bacolod City Government Center sang pag-abot niya. Wala na sa minabilin sa ilang nga balay, pero ang duha niya ka mga minor de edad niya kabataan nakaluwas. Lahi ka pa sa din? Sa GC, sa district. Teka, kamusta ang balay mo? Wala. Ubos, gitukan. Ubos. May nasalbar nga gamit? Nangamon lang kita pedes. Sino para sa balay mo nabilin? Siya Ang nasunod? kabata Gagmay pa? ng 11 years old ka 15. Pero Walang bugtaw. Nagbugtaw tungkol sa nagsinggit na sunog. nakagwa sila, ma'am. Okay sila. Agoy-an, sir. Si Romo Pasaporte naman, magluwas nga nadulaan sa puluyan sa sunog, ginpang dala pa sa ospital ang duha niya ka mga kabataan matapos magkalapaso sa sunog. Pila ka bilog bata mo na pilasan? Dua? May mga paso? Paso sa kamo sa tiil. Nga sir na paso sila, nga anap ka na paso sila. Sige, napit na sa balay naman na sunog. Okay, was like exit na rin yun. Dabudayan sila magwa. Dili ka galing istan sulod? Ito na nga mo nalagyan. Sunod sa kay City Fire Marshal, Fire Superintendent Jenny May Masip, isa ka red zone ang area o kung delikado sa sunog. Ginbudlayan ng ilang mga bumbero pati na ang mga fire volunteers sa pag-penetrate sa area bangod footwalk lang ang alagyan pasulod. Una, as usual sa mga red zone areas na to, no, gagmay ang mga dalan. And ang aton, man nga for truck, hasta lang diri sa may covered port sa Barangay 7. And ang aton, nilinyas ang kuryente, kag inaarakan. No? That's why defensive firefighting ang mga bumbero pa kag Naglabot sa halos 30 minutos, kag gideklarar nga fire out na. Sa pag-estimate sa BFP, yara sa 15 to 20 ka mga balay ang nagkalasunog. Padayon ang pagkuha sa detalye angot sa mga nasunugan kay kadamo sa mga boarding houses sa among area. Ang covered court sa barangay ang nagserbi nga temporaryo nga taliniran sa mga nasunugan.
Ang iban sa mga nasunugan, halos wala na may naluwas nga mga pagkabutang pero ginpangitaan sang pamaagi para maluwas ang ilang mga hinuptanan. May mga residente naman nga nagbutang sang water drinking station para sa mga firefighters. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes Ding-Ding sa isa ka banyo sa Carlos Hilado Memorial State University himo sa mga natipon nga plastic bottles sa universidad. Ang kuntani basura na nga mga plastic bottles sa mga ilimnon ang nanging solusyon para himuan ang dingding sa isa ka banyo sa CAMSU sa Talisay City nga campus. Ini ang ginatawag nga Enviro Blocks. Ginpang tangkas-tangkas nga mga plastic bottles nga may unod man nga mga plastics ang nagserbe nga hollow blocks para sa dingding. Gikan ini sa Materials Recovery Facility kun MRF sang universidad. Ginatipon nila mga plastic bottles kag ginahimo sang mga mapuslanon nga mga bagay kaangay sang Enviro Blocks. Formal ini nga ginunsar sang kahapon bilang kabahin sang 4th University Foundation Week sang CAMSU. Sunod sa kay Engineer Ray Ramos, ang Extension Coordinator sa College of Engineering, pinaagi sa sini nga proyekto ng likawan nga makalabot sa mga drainage kag sa mga baybay kag nagdugang pa sa nagalala nga problema sa basura ang ini nga mga plastic bottles. Sa seremonya, ang mga opisyal sa university kag city officials sa Talisay ang nagtambong kag nagpakita man sa ilang commitment pinaagi sa pagbutang sang plastic bottles sa nagakadapat nga bulutangan sini. We are plagued by the problem on single-use plastics, and there is a solution. And our idea is to convert this into a solution. So using what we call the Enviro Blocks as alternative for hollow blocks, concrete hollow blocks, it will clean up the coastline. Kag of course, kita nag-shout out sa ating mga live viewers kay Jonathan Terry. Hamba niya maayong hapon po. Negros, Terry Nacionales Tejada. Maayong hapon, Digicast Negros. Gerald Liagono Estardo. Maayong hapon, Digicast NIR watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Of course, at gisuki kay Sir Romel Mahilom Galyo. Hamba niya maayong hapon. Ma'am Barb, kay Miss Mirna Garrido Clavel. Good PM Digicast NIR and Ma'am Barbara watching from Bacolod. Hi, Ma'am. And of course, kay Jehovah Rohi Travel and Tours. Good afternoon, Digicast Negros. Please shout out kay Angeline Pahayahay. Congratulations for passing the teacher's licensure exam. God bless you. Congratulations kay Miss Angeline and of course sa tanan naton nga mga board passers bag-o lang na-release ang results sa licensure exam for teachers. Kagamayat ang top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.